Naghingyo sang pangamuyo si Batangas Representative Jervy Luistro antes ang formal nga pagsugod sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Si Luistro ang lead prosecutor sa among trial. Sa iya mensahe sa misa sa Immaculate Conception Cathedral sa Quezon City, nagsiling si Luistro nga ginagkilala sang prosecution team ang ilang mga limitasyon apan nagapati siya ang suporta kag pangamuyo sa mga tumulo ang maghatag sa ilasang kusog sa bugos nga dalagan sang trial. Dugang pa niya may dungog ang pagtindog para sa accountability kag sa paghatag proteksyon sa interes sa mga Pilipino. Ginbalikan pa sining pahnumdom sa iya Iloy nga dapat specific kag makusog ang pangamuyo gani nagingyo ini nga ipangamuyo nga makonvict si Duterte. Ginpangabay man ni Luistro ang publiko nga pangamuyuan hindi lang ang prosecution panel kundi pati ang defense team, ang mga senator judges kag ang bugos nga pungsod. Nagtambong man sa misa ang iban pang miyembro sa prosecution panel, lakip sa Representatives Leila Dilima, Joel Chua, Isabel Maria Zamora, Lawrence Defensor, kag kakabagaw kaupo ng private prosecutors o kon prosecutors nga sanday Lorna Kapunan kag Marford Fua. Pagkatapos ang mensahe ni Luistro, ginbedisyonan sa mga pari ang bugos nga prosecution panel. Mag-umpisa ang impeachment trial sa Hulyo 6, alas 2 sa hapon. We acknowledge our limitation. We acknowledge our imperfections. We acknowledge all our insufficiencies. But let me tell you, my dear brothers and sisters, all your prayers overpower them. All your support overpower them. Ultimately, everybody's love for the Philippine nation overpower kung ano man ang kulang sa mga prosecutors. And that is why we would like to thank and request, let us pray harder. Let us pray hardest. Not only for the House prosecutors, not only for the private prosecutors. Tama yung dasal ng ating mga minamahal na kaparian. Let us pray even for the defense team. Let us pray even for the senator judges. Let us pray for the entire Philippine nation. Si Batangas Representative Jervy Luistro.